magkasama together, always and forever. Sa amon mga pinalangga nga mga tagpalamati, ang aton temporaryo nga pagpangalagad sa kahanginan gamit ang 88.1 nga radio frequency sa pangalan nga Kader FM, ang sakaron magabaylo bilang 88.1 Spirit FM. Ang ining istasyon ang ginapanag-iyahan sang Archdiocese St. Capiz kag ginadumalahan St. Capiz Archdiocesan Social Action Center ug Kasak sa idalom sang pag-iya St. Catholic Media Network. Sa amon mga kaalagad, saligan ninyo ang amon padayon nga pagdulong sa mga dekalidad nga mga balita kag impormasyon, entertainment kag serbisyo publiko. Spirit FM, mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage! Kasak Special Coverage! Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidorias kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Oras 88.1 Spirit FM, alas 5:30 sa hapon. Kasak Special Coverage Report. Maayong hapon, Syudad Sang Rojas, kag probinsya San Capiz. Maayong hapon sa inyo tanan mga kaalagad. Nagapamati kag nakatutok kamo sa emergency radio station sa Archdiocese of Capiz ining 88.1 Spirit FM. Nagapangalagad kita sa kahanginan subong adlaw sang Martes, petsa 7 sa bulan sang Setyembre, tuig 2021. Nagapangalagad na ang programa Kasak Special Coverage para sa pagdulong sa inyo sa mga importanteng mga balita kag impormasyon na tuhoy sa COVID-19 pandemic. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Spirit FM, ako ang inyo mangin alagad. Alagad ninyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini si Alagad May Durias para sa 88.1 Spirit FM Kasak Special Coverage. Para sa unang porsyon sa aton nga pagpangalagad, para sa bantay panahon, alas 5 subong nga hapon, Setyembre 7, 2021, ang bilog nga probinsya sang Capiz ang nagapabilin sa gihapon sa idalom sang Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Ang sentro sang bagyo nga Jolina na siplatan 60 km sang nakatungdan na aminhan nakatungdan sang Masbate City. Masbate samtang ginasubay ang direksyon nga nakatungdan na aminhan nakatungdan sa sulod sang 15 km kada oras.
may dala ini nga kabaskugon nga hangin nga 100 km per hour kag pagpamadlos o kon pagmadlos nga nagalabot sa 125 km per hour. Ang probinsya sang Capiz yara man sa yellow warning o kung nagabot silingon nga posible ang pagbaha sa mga marubo nga porsyon kag mga nabukid nga bahin sa probinsya. Subong man ang mabaskog nga hampak sang balod sa kadagatan. Sa subong man ginpaidalom sa alert level alpha o kung bagyo nga may kalaparon nga 300 km diameter. Lauman ang kasarangan tubtob mabaskog nga mga pag-ulan. Sa dugang pa nga weather report mga kaalagat alas 3 subong nga hapon ang sentro sang severe tropical storm Julina o Conson ang ginabulabanta yara sa 50 km northwest of Masbate City, Masbate. Ang forecast weather condition sa mga lugar sang Masbate, Sorsogon, Albay, Camarines Sur, Quezon, Romblon kag Marinduque mangin mabaskog ang mga hangin kag subong man ang pag-ulan initugas sang severe tropical storm nga Julina. Subong man ang forecast weather conditions sa Oriental Mindoro, kabugusan sang Calabarzon, Bicol Region, Northern Samar, Samar Biliran, northwestern portion sang Leyte, Capiz, northern portion sang Iloilo, and kag northern Cebu, kaupod ng Bantayan Islands, may aras sang pag-ulan kag mga mabaskog nga hangin tugas sa gihapon isang nasambit nga bagyo. Sa Metro Manila, Central Luzon, kabugusan sang Mimaropa, kabugusan sang Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Basilan, Sulu kag Tawi-Tawi, maginalumon nga mga kalangitan kag mayaras sang rain showers kag thunderstorms tuga ni Julina kag subong man southwest monsoon. Sa kabugusan sang pungsod Pilipinas, partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers kag thunderstorms. Na-record ang pinakamataas nga temperatura subong hapon alas 3:25, 29.2 degrees Celsius, ang sunrise alas 5:44 kag ang sunset alas 6:04 sa gabi. Kazakh Special Coverage Report. Samtang, dire-diretso kita sa pagdulong sa inyo sa mga updates ng kaso ng COVID-19 sa probinsya ng Capiz. Sandig sa pinakaulihing status updates ng Capiz Provincial Health Office. Kagahapon nga adlaw, Setyembre 6, naka-record sang 4 ka panibag-o nga kaso ng COVID-19 ang Capiz. Kag sa karon nagalabot na sa 626 ang total active cases o kon 8.77%. 51 naman ang nadugang sa mga numero sang recoveries. Kag naglabot na sa 6,151 ang total number of recoveries so kon 86.20%. 5 man ang nadugang sa mga numero sang ginbawian sang kabuhi kag naglabot na sa 359 o kon 5.03% ang total reported deaths. Sa karon nagdangat na sa 7,136 ang total recorded COVID-19 cases. Kazakh Special Coverage Report. Samtang sa reports ng DOST o kon DOH Western Visayas, subong nga adlaw naka-record sang 767 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19 sa 14 ka mga molecular laboratories sa bilog nga Western Visayas. 13,744 ang total active cases kag nagdangat na sa 110,069 ang total cumulative number of COVID-19 cases. 761 ang na-report nga naka-recover sa COVID-19 kag naglabot na sa 93,740 ang total reported recoveries. 14 ang nadugang sa mga numero sang napatay kag naglabot na sa 2,560 ang total reported deaths. Kazakh Special Coverage Report. Samtang sa pinakaulihing nga report sang Department of Health, subong nga adlaw naka-record sang 18,012 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19 sa bilog nga pungsod Pilipinas. Nagdangat na sa 2,121,308 ang total COVID-19 cases. 158,637 naman o kon 7.5% ang total active cases, samtang 1,928,173 o kon 90.9% ang total reported recoveries. Pagkatapos nga makarecord sang 18,941 recoveries subong nga adlaw.
161 ang na-record sa mga bago nga napatayo kung ginbawian sang kabuhi bangod sa COVID-19. Kag sa karon nagdangat na sa 34,498 o kung 1.63% ang total reported deaths. Kazakh Special Coverage Nabatian mga kalagay ang update sa kasos ng COVID-19 sa probinsya sang Capiz, Western Visayas kag sa bugos nga pungsod Pilipinas. Sa akon nga pagbalik idulong ko naman sa inyo ang mga detalye sang aton nga mga balita. Ang dengue, isa ka acute viral infection nga makuha paagi sa kagat sang lamok nga Aedes aegypti. Ini nga balatian makalalaton kag makamamatay. Kung mapabayaan ang tawo nga malatnan sini nga balatian, mahimo ini mangintunaan sang iya kamatayon. Yari ang mga sintomas sang balatian nga dengue. Mataas nga hilanat, nagapalanakit ang lawas, pagpalangluya, rashes sa lawas, pagdugo sang islo kag ilong, pagsakit sang tiyan, maitom ang higko kag ang pagpalanuka. Yari ang mga dapat himuon, agud malikawan kag matapna ang dengue. Tinluan sang maayo ang balay kag palibot, pangitaon kag gubon ang mga lugar kag butang nga ginaistaran kag ginaitlugan sang lamok. Takpan ang mga drum, balde, galon kag iban pa. Islan ang tubig sa turera isa ka beses kada simana. Tinluan ang sagilong sang atog. Buhuan o kunhiwaon kag pakulbon ang mga goma nga wala na ginagamit. Himuson ang mga nagalapta nga paya, bote kag lata sa palibot nga mahimo matiniran sang tubig kun mag-ulan. Magsuksok sang proteksyon sa lawas. Magsuksok sang pantalon kag bayo nga mahaba ang manggas. Magamit sang moskitero kun magtulog. Maggamit sang mosquito repellent kada adlaw. Magpakonsulta sa mas temprano. Gilayon nga magpakonsulta sa doktor kung nakabatyag sang hilanat sa sulod sang duwa ka adlaw. Magsugod sa pagpaaso kung mayara sang lugar nga madamo ang kaso sang dengue kag may peligro sang outbreak agud gilayon ini nga matapna. Patyon ang kiti-kiti, tapnaon ang dengue. Ang ini nga pahanumdum, buylog nga ginadulong sa inyo sang Provincial Health Office kag Capiz Provincial Government. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kazakh Special Coverage. Kazakh Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidorias kag alagad Real de la Rosa. Kazakh Special Coverage. Mabatian live sa Kazakh Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. Kazakh Special Coverage. Kazakh Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Oras 88.1 Spirit FM, alas 5:42 sa hapon. Nagabalik ang Kazakh Special Coverage. Kagyari na ang atin nga mga headlines. Para sa Balita National, pagpatuman sang granular lockdown sang national nga gobyerno, kinahanglan sang mas epektibo nga estratehiya suno sa UP Pandemic Response Team. Samtang Balita Regional, probinsya sang Aklan ginpaindalom sa GCQ, kabugusan sa mga kaprobinsyahanan sa Western Visayas, magapabilin sa status quo.
Dugang nga balita regional, drive-thru vaccination sa First District sang Iloilo. Pagasugura na balita lokal, IATF, liwat nga ginatugutan ang pagpapuli sa mga returning residents. Samtang syudad sang Rojas, magapahatnugot naman sang mga essential travels. 3,000 ka mga antigen kits para sa mga pampublikong ospital sa Capiz, ging panghatag sang provincial government. Kag balita Caritas, 65.5 million nga educational scholarship program nga proyekto sang NASA Caritas Philippines para sa mga academically challenged nga mga kabataan nagsugod na. Kazakh Special Coverage Report. Nagakinhanglan nga updan sang madasig nga detection sa mga aktibo nga kaso. Epektibo nga contact tracing kag mas masangkad nga vaccination ang pagpatuman sang granular lockdown sang gobyerno nasyonal sunod sa pahayag sang isa ka eksperto. Sumugod buwas nga adlaw, liwat nga igapaidalom sa General Community Quarantine kun GCQ. Ikaduwa nga pinakamunubo nga quarantine classification ang National Capital Region sandig sa pinakabago nga guidelines gikan sa National Interagency Task Force. Apang suno kay Professor kag Dr. Joma Rabajantes ng UP Pandemic Response Team, dapat mayara sa nagakaigo nga estratehiya ang gobyerno kag hindi lamang nga mag-focus sa pagpanubo sang kaso sang COVID-19 sa pagpatuman sang lockdowns. Gintuad sini nga mangin epektibo lamang ang pagpatuman sang granular lockdowns kung may badasig kag insakto nga pagdetect sa mga aktibo nga kaso. Makabulig man diri kung madasig ang pagpangtest kag mas mapalawig ang sakop sang vaccination program. Dugang pa ni Rabahante, nakita ng padayon nga pagtaas ang kaso sang virus sa NCR, apisar nga ginpaidalom na ini sa stricto nga quarantine status bangod sa Delta variant kag padayon nga public mobility. Nagpaanda man ini sang nga mataas ang tsansa nga magtaas pa sang ang kaso sang COVID-19 sa mga masunod nga adlaw bangod naglabot na sa 28% positivity rate ang Pilipinas sang Lunes. Matandaan nga nakarecord ang pinakamataas nga kaso sang COVID-19 sang Lunes ang Pilipinas nga naglabot sa masobra 22,000 ka mga bag-ong nga kaso sa sulod sang isa ka adlaw. Kazakh Special Coverage Report. Samtang sa balita regional, ginpaidalo mo kung ginpanubos sa General Community Quarantine ang probinsya sang Aklan nga magasugod na buwas nga adlaw. Samtang iban pa nga mga kaprobinsyahanan sa Western Visayas magapabilin sa status quo. Ibalo nato ng detalye sang sininga balita sa report ni Alagad Real de la Rosa. Kazakh Special Coverage Report. Magasugod buwas nga adlaw ang pagbalik sa probinsya sa Aklan sa General Community Quarantine o kon GCQ samtang magapabili naman sa status quo tubtub sa katapusan sa Setyembre ang iban pa nga mga kaprobinsyanan sa Western Visayas. Sandig sa bag-o nga ginaprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte nga rekomendasyon sa National Interagency Task Force on COVID-19 buwas nga adlaw kon Setyembre 8 ang pagbalik sa Aklan sa mas madubo nga quarantine classification nga mo ang GCQ matapos nga gitpaidalom ini sa Modified Enhanced Community Quarantine o kon MECQ sang gintalikdan nga bulan sang Hulyo. Dugang padri, magapabili naman tubtub sa katapusan sa Setyembre ang syudad kag probinsya sang Iloilo sa MECQ. GCQ with heightened restrictions naman sa syudad sang Bacolod, Antique, kag Capiz, kag GCQ naman ang mga probinsya sang Negros Occidental kag Guimaras. Samtang sunod naman sa payag ni Presidential Spokesperson Harry Roque, mayara naman nga posibilidad nga magasaylo sa granular lockdown ang Western Visayas subong nga bulan, pananglit nga mangin maayo ang resulta sang pilot testing sini sa National Capital Region. Alagad mo sa pagtuka pagserbisyo, Real de la Rosa, 88.1 Spirit FM. Kazakh Special Coverage Report. Samtang sa dugang nga balita regional, pagasugura na ang drive-thru vaccination sa unang distrito sang probinsya sang Iloilo. Hibalo natin ang detalye sang sininga balita sa report ni Alagad John Kenneth Fabrigar. Kazakh Special Coverage Report. Natala na nga pagasuguran sa 7 ka mga kabanwahanan sa unang distrito sang Iloilo ang drive-thru vaccination batok sa coronavirus disease 2019 o kon COVID-19.
Suno ay Provincial Board Member Marcelo Valentin Serag ang nasambit nga aktibidad ang mga bulig agud nga malimitahan ang pagdulugok sa mga tawo kag subong man ang face-to-face nga interaksyon sa mga vaccination sites. Dugang pasini sa subong nga setup sa pangpangbakuna nga masami ginapatigayon sa mga gymnasiums, hindi man malikawan ang mass gathering. Ang First District sang Iloilo ang ginakalakipan sa mga banwa sang San Joaquin, Miagao, Gimbal, Tubungan, Igbaras, Oton kag Tigbawan. Matandaan nga nagpatigayon sang dry run sang nasambit nga vaccination schemes ang San Joaquin sang Agosto 14 tubtob Setyembre 3, samtang kahapon naman na kumpleto ang dry run sa banwa sang Igbaras. Sa drive-thru vaccination nga una nga inisyatibo ni Congressman Janet Garin, ginapatigayon ang assessment, orientation kag screening sa mga pasyente online. Matapos sini, posible na makadiretso sa mga gitala na nga vaccination sites. Pagpatag sa provincial government sa mismo nga sulod sang salakyan o kung anuman nga sahi sang public utility vehicle ang aktual nga pagpangbakuna. Magaserbisyo naman ini sa mga priority sectors kasubong sa mga frontline health workers, senior citizens, persons with comorbidities kag mga economic workers. Alagad mo sa pagtukag pagserbisyo, John Kenneth Fabricor, 88.1 Spirit FM. Present Special Coverage Report. Samtang, liton kita sa balita lokal mga kaalagad bangod sa pagpanubo sa quarantine status sa NCR o National Capital Region, liwat na gintugutan sang Interagency Task Force ang pagpapuli sa mga returning residents. Hibalo nato ng detalye sang sininga balita sa report ni Alagad Maria Jean Lorin Balgos. Present Special Coverage Report. Pinapahanugutan na sa liwat sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang biyahe sa mga residente nga luyag magpauli sa ila lugar. Ini matapos naging downgrade sa General Community Quarantine ang quarantine status ng National Capital Region nga magasugod buwas nga adlaw Setyembre 8. May kaangtanan sini, mahimo na nga magbaton liwat ang probinsya sa Capiz sa mga kapiston nga nagikan sa mga lugar nga wala nalakip sa Enhanced Community Quarantine o kon ECQ kag Modified Enhanced Community Quarantine o kon MECQ. Samtang, sandig sa Section 3 kag 5 sa Executive Order No. 9 sang Gobyerno Provincial sa Capiz, kinahanglan sa gihapon nga magpakita sang negative RT-PCR result sa sulod sang 72 oras bago ang ila pagbiyahe. Dugang padre, dapat man may aras sang Travel Coordination Permit pinaagi sa ESPAS. Ini nga rekisitos ang padayon nga ginapatuman agud makalikaw ang probinsya nga liwat mga magdamo ang kaso sang COVID-19. Magapabili naman ang travel restrictions para sa mga returning residents nga nagikan sa may mataas nga quarantine status. Alagad mo sa pagtukag pagserbisyo Maria Genorin Balgos, 88.1 Spirit FM. Present Special Coverage Report. Samtang sa dugang nga balita lokal, sumugod subong nga adlaw, Setyembre 7, tubtob, Setyembre 21, pagalimitahan sang city government ang mga non-essential travelers nga makasulod sa syudad sang Rojas. Suno sa pahayag ni Mayor Ronnie Dadivas, magapahamtang sang courtesy checkpoint sa 3 ka mga border sa highway sa barangay Baliwagan, Lanot kag Tansa. Ang nasambitan nga restriction kabahin sang ginaimplementar nga pandemic measures sang probinsya sang Capiz sa pagpanguna ni Governor Esteban Evan Contreras. Samtang ang mga kabataan nga nagapangidaron sang 15 panubo kag 65 naman ang ginadumbilian nga magsulod sa syudad, magluwas lamang kung mayara sang mga emerhensya. Dugang pa ni Dadivas, paglimitahan ang pagkadto pakari sang tao sa syudad nga wala sang importante nga transaksyon kag kung hindi emergency situation. Nagapabilin sa gihapon ng probinsya sa General Community Quarantine nga mayaras sang hugot nga pag-sinulundan. Present Special Coverage Report. Para pagid sa dugang nga balita lokal, nabato na sang mga pampublikong mga ospital o kon district kag isa ka provincial hospital diri sa Capiz ang 3,000 ka mga antigen kits nga gikan sa provincial government. Ibalo nato ng detalye sang sininga balita sa report ni Alagad Real de la Rosa. Present Special Coverage Report. Personal nga gimbaton sa mga chief of hospitals sang 4 ka mga district hospitals kag isa ka provincial hospital ang 3,000 tanan ka mga COVID antigen test kits gikan sa gobyerno probinsyal sang Capiz.
Matandaan nga nagpain sang pondo ang provincial government para sa pagbakal sa mga nasambit nga COVID-19 test kits. Suno kay Capiz Governor Esteban Evan Contreras, iliagod hindi na maggastos ang masobra 1,000 ka pesos ang kada pasyente nga kinahanglan i-admit sa mga pampublikong ospital diri sa Capiz. Nakabatan sang 500 kama kits ang Tapas District Hospital, Dao District Hospital kag Mambusaw District Hospital, samtang magabaton man sa 500 sini ang Bailan District Hospital. 1,000 naman ang gitala na para sa Rojas Memorial Provincial Hospital o kon RMPH. May baluan nga ang negatibo nga resulta sa antigen test ang isa sa pinaka-importante nga rekisitos agud nga batunon kag matagaan sa nagakaiko nga pagtatap ang mga pasyente sa gawa sa COVID ward kag para man nga maproteheran ang mga ini sa makalalaton nga COVID-19 virus. Alagad mo sa pagtukag pagserbisyo, Real de la Rosa, 88.1 Spirit FM. Kazakh Special Coverage Report. Samtang sa iban nga balita, naglabot sa 65.5 million ang bag-ong programa sang nasa Caritas Philippines nga mga educational scholarship program para sa mga academically challenged nga mga kabataan. Hibalon naton ang detalye sang sininga balita sa report ni Alagad Maria Jean Lorin Balgos. Kazakh Special Coverage Report. Nagpain sang 65.5 million pesos ng educational assistance ang National Secretariat for Social Action Caritas Philippines bilang kabahin sa programa nga Alay Kapwa Legacy Stewardship Program o kon AKLSP para sa mga academically challenged nga estudyante sa junior high school. Suno kay Bishop Jose Colin Bagaforo, Director sa nasambit nga talatapan, nagalaw mga ini nga makabulig sa 525 ka mga kabataan nga pegado agud mahatagan sang pribiliyo nga makaeskwela. Dugang pa ni Bagaforo nga kinahanglan hatagan sa dako nga igtalupangod ang edukasyon sa mga kabataan para sa maayo nga kadalagan sang pungsod, maayo nga paginobyerno kag subong man tampad nga mga lideres. Samtang pahayag ni Secretary Father Antonio Labiao, sakop sa nasambit nga educational assistance, ang online learning, iban pa nga balayran sa eskwelahan, tutorial services, kag training. Ang ini nga programa may kabahin nga Caritas Family Development kung sa diin kalakip diri ang food security, savings mobilization, enterprise development, citizenship building, kag family feeding. Ginlunsyar ang AKLSP subong nga tuig 2021 bilang kontribusyon sa Caritas Philippines sa selebrasyon sa 500 years of Christianity sa pungsod. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, Maria Jean Lorin Balgos, 88.1 Spirit FM. Kazakh Special Coverage Report. Nabatian mga kalagad ang mga balita gikan diri sa hulot balitaan sang 88.1 Spirit FM nga gindulong sa inyo sang aton nga mga news and volunteer correspondents. Oras naton na 5:55 sa hapon kag kutob na lamang diri ang aton nga programa. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Spirit FM sa aton nga overall chairman, His Eminence Jose Cardinal Advincula, Managing and Social Action Director Reverend Father Mark Ranflor, sa pangalan sang aton station manager Reverend Father John Dave Ibalia, Program Manager Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan sang aton mga technical director si Engineer RJ Borja, alagad Mingming Wego kag aton partner technical, alagad Maria Jean Lorin Balco. So kung naman ang inyo nangin alagad ninyo sa pagtuo kag pagserbisyo ni si Alagad May Durias para sa 88.1 Spirit FM Kazakh Special Coverage. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon.
Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidorias kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Sa amon mga pinalangga nga mga tagpalamati,